Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw. Tiyo ang nakastiguhan matapos nga ginagtuyo nga maghimulo sa yaman lang nga hinablo sa sulod sang patio. May report sa Romeo Sobaldo. Makita sa sini nga video nga ginpasapasahan sa social media naging kastigo sang akig nga mga pumuluyo ang ini nga lalaki nga nakahublas. Wala nagauntat ang akig nga mga pumuluyo sa pagbulos-bulos kastigo sa iya. Dugay-dugay, nagpatungaan na ang misis ng suspect. Nagaayo nga tamaan na ang pagsakit sa iya ng mister. Asawa mo? Asawa yan na. Wala ka na Naayawan kapangita ang iloy sa iyang minor de edad nga bata kay wala ini makapauli. Gani nagpangayo na siya sang bulig. May nabatian ang mga pumuluyo nga may nagahilibion nga bata sa patso. Gani ila ini nga ginkantuan. Dito nila naabtan ang lalaki nga nagahublas, kaupod ang bata nga babae nga nagahublas man kag nagahilibion. Hinablo sa pakaisa lang man sang lalaki ang bata. Sang ginusisa na, ginpanginwala sa lalaki ang akusasyon sa paghimulos. Nagalo mga lamig. Lagi mo umalamig. Nung naginam kita, buway ko nakabunay yan. Gaw ba na tong bata o? May mila nakita namon. Dara sa bay patyo. Uli malalapit bagay kang iroy nagkantol dulog sa plak. Base sa paraysayon sa mga pumuluyo, may nakakita sa sospek na nagaguyod sa bata pakanto sa patso. Ilan na nga naabtan na nagahublas na sa kilig sang pansyon ang sospek kag ang minor de edad. Nakita na namon, nakita na ng bata. Dugay-dugay, nag-abot na mga opisyal sa barangay. Ginendorso ang suspect sa PNP. As of press time, hindi ba-contact ang hepe sa Sagay City PNP. Hungod nga wala ginihingadlan ang suspect ang biktima, bangod sensitibo ang kaso. Why na, nakatandog na tanan.